Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine, Standard Time, las 9:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Standby sa Aksyon Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, Region Wide, mga palangga kita sa Labilin, isa ka oras, 15 minutos, karong adlaw, Miyerkules, Petsa 22. Miyerkules naman ng edisyon sa inyo sininga para tuntura sa gandang liwat naman aton nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team, aton sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sang pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga namalhag sa police blatter entry aton sini Kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sininga patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities. From where the action is, ang aton mata kagdulungan oras sa kagabihon sa Miyerkules nga edisyon, mangin kabuylog nato ng puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto waswas konomay, ariya lang kon mais, importante way lang malisya, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato man sila pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal kag international. Ang atong sila nga monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod sa Miyerkules ka edisyon, buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Updal magkita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason.
Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, builog nato na porsa ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sulagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 13 minutos, nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang unang kabayan sa ato sa pagpangalagad, of course, ginadurong sa iyo sa kalawa sa Santon Plus sa Herbal Capsule. Anti-tumor, makabulig ini sa may mga kanser nga balatian. Tumar kita adlaw-adlaw, Santon Plus Herbal Capsule. May cyst ka, may goiter ka, prostate enlargement, dako ang mabulig sa imo kung magtumar ka adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule, anti-dinggi pa, nagabulig pa nga normalize ang imo sining nga platelet. That's why ginarekomendar sa inyong alagad, ginarekomendar sa National Patrol Program ang pagtumar adlaw-adlaw sang Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa may mga asma naman kag may mga diabetes, para ini sa inyo, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ini bangod may iyari ini sa tawag nga natural treatment. Ang mangosteen nga mangin normal ang glucose level sa atong siningalawas. That's why inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakal sa mga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon, Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa atong sa nga pagpangalagad, ginadurog man sa iyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sang sistema sa aton siningalawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang, of course, ang vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hico, Alternative and Health Food Center, aprobado ini sang BFAD. More information, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ini sa Botica Fred sa Banwasang Valladolid, araman sa Mami Joy Pharmacy sa Banwasang Valladolid, Tito JK Pharmacy sa siyudad sang Escalante, araman sa Sainin Drugstore, Escalante City, kag Escalante Pharmacy, Escalante City Public Market. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang katimbang sa inyo ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:51 na. May nabili pa kita nga bali 9 minutos antes kita magaongot sa tak ng alas 10. Standby sa report sa ato sa nga Patrol 2 ha. Observation report ni Aksyon Edwin Aboso
Tagaan tayo priority kadali lang si Mayor Jerry Rojas ang alkalde sa Banwa sa Murcia kay may importante lang sang announcement parte sining 18 months no nga bata nga ginaligar nagpositive sa COVID-19 6 months no 6 months old nga bata nangin positive sa COVID-19 wala takabalo kung paano ini nagpositive kag paano nabalaan nga positibo ini 6 months old nga bata no para sa clarification ari sa rinya naton ang mapisan workaholic energetic nga mayor sa Banwa sa Murcia si Mayor Jerry Rojas. Mayor, maayong gabi si Action Eric ang imo sinalagad. Maayong gabi, Mayor. Yes, maayong gabi Action Eric, maayong gabi. Salamat kid Mayor sa time mo. Mayor, pwede ba ma-explica rin parte sa 6 months old nga bata nga naging positive sa COVID-19? How true the report is this, Mayor? Okay. Ang Iloy sila, no, gipadala na namon sa quarantine center sa EB, kaya nag-positive na siya sa quarantine namon, nag-isopan na siya. Okay. No? Ato na to sa EB Magalona sang Monday kaya nagpositive ang Iloy. Pero ang bata nag-upod na ang bata kaya ang bata was only a 7-month-old baby. Okay. So pero kaya na lang nagawa ang result si Action Man Eric. Na positive siya ang bata man. Sus. Pero ato na sila subong sa EB Magalona sang last Monday pa naging transfer to i-isolate na ang Iloy, no? Tigaling ang Iloy, hindi man niya magsugot na mabulag sa bata kaya siguro nagdidi man siya. Okay. So, it was a 7-month-old baby, nagipadala lang namon. Pero nagwa result siya tina sa hapon ng git. Kaya positive man ang bata na 7 months old. Okay. So, but silikon Mayor, ang mag-Iloy ara subong sa Banwa sa EB Magalona? Yes, ara sila subong sa EB Magalona na. Anong information nga nakuha nyo? Paano nakaangkol sa COVID-19 ni ang Iloy, Mayor? Well, alin siya, I think, sa Gua, no? Hindi lang ko kakabalo na rin. I have no idea kung hindi siya na province na Galimo. Okay. But anyway, alin siya sa Gua. Nga, diri mo lang na sa Pilipinas, no? I don't know what province. I just really forgot it. But anyway, pagsulod nila, naging swaban na siya. Pag-swap siya, kaya tungkol taga-mur siya, ginaswap. Tapos ginapapauli namon sa facility center namon niya sa Murcia kami facility center kami. Okay. Sa last Monday morning, nagtibalong province nga ang Iloy was positive. Galing ang result ng baby, wala pa yan nagwa. No? So, naging ano tawag sinilang gihulat, hindi naman mahulat ang result ng baby kaya ang Iloy nag-positive. So, hindi checkit ang bata. Yakin padala na lang ni Dr. Magwad sa iya sa EB Magalona, no? So, amo na kainalan na mo na bato ng results ng swabbing man sa bata nga nag-positive man ang baby. Baby boy ini Mayor kung baby girl? I have no idea kung laki ni kung bayay. Hindi na po sigurado kito. But anyway, the 7-months-old baby ni siya Action Man Eric, no? Upod sa iyang Iloy na ato sila subong since Monday pagani. So ang atong di worry magluwas ang Iloy Mayor ang atong di concern ang 7 months old nga baby no kung paano matatarta ni. Oo, I'm sure may si ang province sa EB siguro sila ni mga doctors to. Sila to ang naga-treatment sa baby nga ina-storya sa amin. Okay. Ini taga Murcia gini Mayor no ang mag-Iloy ni. Oo, taga Murcia ni sila. And at the same time, may dugang lang ko Action Man Eric, no? Yes, sir. Nga balita. Alin sa Banwa sa Murcia, no? Okay. Nagdungan na kinang resulta sa baby, may isa kami ka positive to kina nagdungan sa baby nga isa ka lalaki. Nga 30 years old ni siya from Iloilo ni siya Mandurriao, no? Who is married sa taga Murcia, sa Barangay Lopesaina, nagwa ang swab ya kainalan. Tito days siya sa Murcia, naka-tiner. May ara kami ging rapid testing to kainan. Noon na may mga kainan reactivated 3C kabiloging rapid namon to tanan kainan kaging contact trace namon ang ging associate siya sa duwaya kadlaw. Okay. Ara mo na siya kung sa balay niya si
na may na-lockdown kami to mga pulo panimalay sa Purok Sambag, Barangay Lukisay na, no? Zone 1 portions ang Purok Sambag, Zone 1 portions and Zone 1. So, amo nang latest namon sa Banwas ng Murcia, isa kinaka-positive to nga lalaki nga ging isolate na namon, nang ipadala na namon siya sa EB Magalona ining late afternoon lang. Ining lockdown mo, Mayor, kasanaw na tabo ni, hindi man lang hapon? Hindi lang nga po, no, late afternoon kinanawag ang province sa Mansamon. Ngayon ining bata ni, halini siya sa Ililo, swab sa pantalan. Tapos ako ang resulta kay na. Okay. So, mo sige, naging pa katuan ko na yun sa ina. So, malagsis balay nila. Nagapaway. So, hindi balo siya kaging dulong siya namon sa EB Magalona. Kaging interview siya, kay makontak tracing kami mo, tuwa kanlaw. Okay. So, wala man siyang bata nagkadto sa sentro pagtuuli. Iya, tani, supposed to be may protocol makapit sila sa sentro. Pero wala nakapit sa rektalan niya sa balay. 2 days after, may lang nagwa ang resulta. Sige, contact trace namon, mga 3 seconds katao kaya naging rapid namon, non-reactivated matalan. Pero, nevertheless, Bosaga, ma-request kami, may ang province pa kato, tubuha sa amon. Yung 3 seconds katao naging rapid, yung non-reactivated, is-swapping in sila, boss. Okay. So, 13 nila sa Mayor ang ipadalo mo sa swab test, boss? Yes. So, nagtunga ng result ni nila, kinang sa bata man mo. Ining lalaki ni Mayor, 30 years old, LSI ni? Man, kay Lilo ni siya, tagi-Lilo. Lilo. Galing ka sa ato lang sa taga-Murcia, bala. Okay. Nagpuli na sa Murcia. Taga-Mandurriao ni. Okay. Nakapag-asawa, taga-Murcia? Oo, taga-Murcia. Ang namin na disenyo bala, Mayor, kito ka-active dira sa inyo, sa LGU, nga once ka may mga kaso katulad sila daw, kamo mismo ibigit, nagahimo ka ba din sa pamagi, Mayor? May ara kita protocol, no? Wala labot siyang protocol sa probinsya para sa mga LGU. Kaya kami may ara kita sa namon man na protocol, kaya ginahimo namon nga. Kung saan ginadugangan pagit namon para patigaraduhay lang blaw. Oo. And ang namin na sa inyo, Mayor, kay pag balon nyo nga daw kadamo na sang nahalobelo sa isa katao nga may positive sa COVID-19, why ka nagapangalagag doon yung Mayor, gina-lockdown nyo daw ng isa ka lugar para hindi na magwa ang mga tao da? Oo, sakto na action man, Eric, no? Kaya tiyang ato, ni panigurado lang ni, dipinsa man sa mga koplanan nila sa ina nga barangay ka. So, gina-abansi lang ang ulag ta. Kaya parehas to kinay, sige, naging lockdown dahil pulo ka pa ni mga ito. Naging katuan siling lalaki. Kaya why magiging ko nung nagbiyog siya, interview siya, tama na siya sa panimalay niya, galing ang pamilya niya, bla, katupad niya, do pulo ikabalay yung lockdown ni dahil naging pa secure sa gitna, wala may makagwa, wala man may makasulod na, no? Hasta nga magwa, ano yung ilan na swab results. So kung nangin sigurista kay Mayor sa imo nga mga pumuluyod dira sa Borsa, naga-indikar ina nga hindi kayo gusto nga may latlan pagka magdamo pa ang biktima da Mayor. Yes. So amo ginaginimo ta action man Eric, no? Kay kabudlay kung maglapat ni ayawan kita contact tracing mo, ayawan kita. That's why ang tanan nga mga measures posible nga mga measures pinahimo tagidayan gilayon kay para lang hindi maglapad la. That's why blessing in disguise magina ang tanan naging rapid non-reactivated pero kailangan suwaban din sila Bosaga para ma-confirm sa pagid, no? Kay pagi sa laboratory sa Teresita Halandomi. Mayor, baki-update lang ko to sa mga lugar na sa imo sa Murcia nagligal kasi manang naging lockdown mo, anong status subong nila Mayor? Okay na to, ang barangay Lukisay na, puro new site. Naging lockdown na naman sinto. Okay. 5 to Kapanimalay. Ang atong to panigurado lang tungod sa driver to sa ambulansya na tuli man to sa Minoyan. Pinerto siya mga pilalang kadlaw. Galing tungod nga nagpinergito siya po sa saway at duwa ka kabataan kasi na-blue siya. Pero mayo man to kay mga 23 to kabilog yung swaba namon nga nagpasit basta 23 naging rapid namon to yung paswaban dahil ng 23 man puros negative to tanan ang 23 to kaging swab namon. Okay. Negative to sila tanan nga wala git mismo nga sawa gani negative pag duwa ka kabataan. Ang bana lang dito. Okay. Asymptomatic tong bana So it's good to note nga nangin mayong development. By the way, Mayor, ining uli mo lockdown ti sigurado may extend ka bulig ng atong LGU dira sa mga apektado.
Ami assistant na basta ginalockdown sa natural, hindi sila makagwa. Hindi iwayo na kasulod nga. Yes. Kinabuligan, taginas pagkaon, bugas, kada suban, hindi na tagaan, tagita sila. Okay. Ang tama lang ang resulta, sa malibre mo lang ang ilan na puro. Sige. Mayor, with that note, finally, anong i-appeal mo again, dugang sa pamuluyo sa Morsya, nga nagpapabati sa buong gabi sa aton? Oo. So may gabi sa tanan, no? Sa taga-Murcia, no? Ako so naman nigurado lang ta, that's why hindi ko kailangan mag-monitor ko mo sa inyo ng mga barangay, no? Labi na sa mga purok. Kung may mga bago nga mga kauturan nato magpauli, importante nga maghapit sila sa health unit natin o kung ma-coordinate sila kilanlan sa aton nga LGU kay ti amo ng patakaranta. Yes. Apo ning protocol ta pasaling kasi iban nga probinsya ginakuan ka gina rapid test ka ginapasoban ka, no? Ang ato ni paniguradong walang nino para sa kadamaan man na mga taga-Murcia man, no? Iskan sa pamilya naton. Yes. So muna nga aton protocol na kag may 14 day nga quarantine kita. So ako yaga pilar na gusto taga-Murcia, no? Na ang kooperasyon kit kailan natin nowadays ang kooperasyon, no? Especially now nga pakita naton do nagadugang pala. That's why we have to be extra careful, Git. Yes. Kaya muna siling ko kung magtanimanay ninyo, esensya lang kung importante lang ang balaklon, tulong, gatas, o kung grocery, no? Pero lang silang magwa mo kay malagaw, aboy tanay mga amunanay sa buong na panahon, sabi na kita mga senior sa kakabataan, no? Aboy tanay ang mga unnecessary movements pala. Yes. So pwede lang esensya nga nga, kay tiin. Pagka lang pinupahuay lang yung sitwasyon lang, pwede naman sa pagusto lagaw, bigla. Pero sa sibo nga mo na siling ko avoid lang anay, no? Kaya nakita na ito, so, nagasaka ba na? Kag mo na siling ko, pipaluhig ka mo. Kung may mga persona sa inyong nga barangay o kung puro lahat pangayaw nga mga sulod. Yes. Nga, misklas sa aton, dapat balaan nyo kitang barangay official time para mapaimbestigar ta. Kag mapadala sa isang health team ba yan, para mapaimbestigar ta. Kaya ito ginabawal sa ginasubong kung may magsulod nga hindi taga-aton. Kaya di tayo makilala, kundi ni sila halin man eh. Ako na bala? So with that note, Mayor Jerry Roa, salamat sa time mo sa Action Radio and feel free to call kung may mga development sa mga area, Mayor. Okay, nautod si Mayor Jerry Roas, no? Anyway, last statement niya itong ating amunang apilarya sa pumuluyo sa Morsya. Kasi hindi man tanan nga mga barangay sa Morsya, mabantayan ni Mayor kag mamonitor pro pagi sa pumuluyo, Mayor, makabulig sila tag informasyon sa imo. Gani, oh. Pero ang akong dugang dabla action, Eric, no? Sa mga pumuluyo man sa taga-Murcia, natural magpulis sila, ginabaton, tagina sila, kay taga-Murcia sila. Yes. Dahil may mga protokolan tagina mo sa mga procedure tungkol sa COVID-19, yes. nga gina-quarantine tagina sila, no? For 14 days, kag gina-soba, no? Pero pagkatapos, pagwang resulta, kag negative, ginapapauli sa mandahin sila. Yes, With that note, Mayor, salamat sa time mo sa Action Radio. Kag feel free nga magtawag diri sa amon kung may mga development dira sa mga banwa, Mayor. Ate, okay. Yeah, anytime. Manawag na po na sa imo. Action man, Eric. Okay, salamat, Mayor. Okay. Mayong gabi, Liwate. Mayong gabi. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! There you have it, si Mayor Jerry Roas, ang mapisan, workaholic, kag energetic na mayor sa Banwa sa Morsya. Amon rin nang nami na kay Mayor Jerry Roas, kaysa among nga mga sahi isang kaso sa COVID, why gid siya kapabaya, automatic kaya ginaksyonan niya dayon, kag ginahimuan niya gid sang pamagi, nga kung may aragin man mga resulta, pinakaulihi, nga mag-labot sa sining opisina, gila yon gina-take actionan niya gid. Kag ginatinguan niya gid nga ang mga lugar nga may mga positive sa COVID-19, gina-lockdown niya dayon, which is good. No? Kagamo man ang apilar ni Mayor Jerry Roas nga sa mga taga-Morsya, mangin vigilante, makita nga magbantay sang palibot. Kung may ada ka mo din nakitaan nga mga tao nga nagalabot, nga na-monitor nyo, naghalin sa ibang nga lugar, pabadlo ka mo doon kay Mayor Jerry Roas para nga ma-inform dayon, kag ma-monitor dayon sila, kag makatuan sila dayon sa mga concerned BHERTS para nga ma-interview. Ina tanan para sa inyo, mga taga-Morsya, no?
Kaya mo nangambal man ni Mayor Rojas sa mga nagapauli sa ibang nga lugar sa ilang nga banwa sa Murcia, may dapat giga mo sundon nga health protocol. Kaya bisan di ka mga banwa kag sila magpuli, may mga health protocol nga ginahimo man ang aton nga mga LGU mo. Not only in Murcia. Pero gali si Mayor Jerry Rowasia, sa amo nga mga sahi sang problema, action agad. Kagagaan namin siya kay sa mismo yung panawag di sa Action Radio, niya may development ko diyo, may di balita, tito ka nami, para at least kung paano, may inform gila yung taga Murcia, nga mo nagili ang panibago naman, isipa ba mag-iloy, ginadala ang mag-iloy to sa AB Magalona, 6 months old yung bata, nagwa ang resulta, positibo sa COVID-19. Dungan man sa isa ka 30 anyos, nga taga-tabok ng puli di sa Murcia, kaya di rin nakapangasawa, ay nagpositibo man sa tana sa COVID-19. Way man sa kuno kagwa, way man sa kalagaw, pero ang kutob sa mga pamilya sa isining nga misis, at igin patigayo man ang kuan ang testing kag siling ni Mayor Jerry Rojas, buwas kadlaw ang Provincial Health Office naton magapadulong sa banwa sa Murcia, agod nga ipaydalom sila sa ginatawag nga swab test. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Amo na panawagan sa aton sining nga mga LGUs, sa aton sining gobernador sa probinsya, nga mga vigilante kita nga pumuluyo. Kag amo na bra permi sulit-suliton ko, sundon tarang ang health protocol, social distancing, ang pagsoksok sang face mask. In fact, si Presidente Duterte naging seryoso sa iya statement na likad ng adlaw nga ang kutob sa wala nagkasoksok face mask, aristohon na lang mga tig-abagol bla. Magsoksok ka na gilang face mask, budlay gidaw. Kasi si Presidente, orderan niyang PNP, nadak pa. Aristohan niyang wala kasoksok face mask. Kaya mo naman lang aton nga panaming, kahit pa paano, hindi kita ma-penetrate, kag hindi kita ma-sudlan ka virus ni COVID-19. Kaya sa bilog ng Pilipinas, so, ang datos ang DOH, nagapakita 72,269 ang kaso, 72,269 na ka mga kaso sang COVID-19 ang na-record sang DOH sa bilog ng Pilipinas. May 23,623 ang mga nagalayo, kag may kapina 1,843 ang mga nagkalamatay. Sa Western Visayas, dito nagsaka-saka man ang aton kaso. Sa bilog ng Western Visayas, ang datos ang DOH 857 na ka mga kaso sang COVID-19 ang na-record. May 519 ang mga nagalayo, tinini dumayo nga development ni. Kag may kapina sa 16 ang mga nagkalamatay. Ang masubo diri kay base sa record, datos ang World Health Organization, 13 milyones na ang na-record nila nga biktima sang COVID-19. Isipa bala, 13 milyon ang sa bilog nga kalibutan ang may ara na na-record nga COVID-19. 570,000 ang nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. Sobra tunga sa milyon ang mga nagkalamatay sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Kaya mo nang kululbaan, although nga may mga nagagwa na subuman nga balita, nga daw may ara na kuno vaccine para sa COVID, pero ginakuan pa na, ginasala pa na mayo. May mga nagaguluwa na nga ibang nga pungsod nga nakadiscover sa vaccine, pero inatanan, ginatunan ka ginasala pa. Dirigyan sa aton nga pungsod Pilipinas, so may mga ginatawag nga clinical trial. Ining lagundi bla Sel El Rey, madala lagundi daw bulog ni sa ubo. Ginatunan sa mga base kung isa ini sa makahatag man sang solusyon sa COVID-19. Even ining virgin coconut oil bla Sel El Rey,
na ginapatigayon ang clinical trial nga base pa man lang makabulig sa COVID-19. Kung hindi man sa siling abing vaccine, makadugang bala sa formula, no, sa nga makatap na or if not makabato sa ginatawag nga virus halin sa COVID-19. Tituod man ang ining mga herbal plants bala nato ni dako man ni mabulig mo sa tudtuod lang. Atakiyon kakatigas ang ubo mo. Imni bla lagundi. Ang lagundi blang iya blang ang iya blang dahon kuan bla ipaslak sa lusong han osi ka halo kag pugaa imna ay sus. Dugay-dugay ka humok ubo mo. Yala ka lang may nagaguluwa na sa tutunlan mo nga daw hindi mo. Grabe man ang epekto mo sa mga herbal plants na ito, hindi? Nga kung lantawon mo, makitaan mo man sa mga panghigad-higarong sa balay mo. Sa mga higad-higad sang lagwerta mo, makitaan mo ni. Lagundi, virgin coconut oil. Kadamo sa mga benepisyo ni nga mahatag sa ito siya ni kayong lawas. Namin na ni, kiti, makasiling kita yung daw hindi niya delikado sa mga internal organs, kiti, herbal mo. Di ba si El Rey? Si El Rey kung mga atakiyon na kauboya, kuwane, kainom ni lagundi, sa balaya, nagtanong mo sa lagundi. Bilang part sa iya siling beautification sa ogsaran sa iya siling balay. Nami gina Sir El Rey, kaya nag-inom ka sang lagundi. Pero nami Sir El Rey, kung gusto mo yung libre ng medical check-up, Lunes sa Biyernes, diri kaya si El Rey. Kaya way ka di bayaran niya sa papacheck up mo. Libre nga medical check up, Lunes sa Biyernes. Kantuin ang daran lakso, no? GA Esteban Building, ara dira ka opisina sang Life Extension Clinic. Dira man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dala, damo man sa balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni sa produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nagabutika, ilabi sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sang vitamin D3 sang Life Extension. Pwede ka ka-text, ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtoi, pamasari, Daran Lacson, GA Esteban Building, ara dira opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Oy, sa mahili magtaya loto, good news, ang loto mabalik na. Ano na niyang ginahangad sang tanan nga mga milyonaryo mo? Pagi sa loto, kung dinadula ng loto nga bula, ang loto mabalik sa August 4. Ang ilang nga ultra jackpot prize, Sir El Rey, pagbalik nila, abi mo pila, 300 million sa ultra, sa ultra nga bula. No? The 300 million. Ay, basi magmilyonaryo kita. No? Kagin panubuan nila sa El Rey ang pagbakal mo sang ang bilibla sang loto. Kundi sa unaga taya ka tag 24, subong 20 na lang. 20 na lang ang taya sa loto. Sa una 24 na, subong mahimo na lang 20. August 4 ha, patinan nyo na, pag August 4, kadto ka mo sa mga loto outlet, taya na ka mo loto, kay base, mangin di buenas ka mo, kag isa ka mo sa mangin milyonaryo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:16 na. Hoy, may LPA nga na monitor sa sa area sang Ilocos Norte, no? Pero silang sa pag-asa, may tsansa magbagyo.
Hindi sa wa sa chance nga mangin bagyo ining LPA nga nakit-an sa area sang Mindanao. Daw ni chance kuno magkuan maghimo sa nga bagyo. No ining LPA prote sa gyapon i-expect naton ang pagtupa sa ulan diri sa Western Visayas ilabi na gid sa oras sang kahaponanon. Ayos! Sige, i-check tayo ato sa patrol to ang ato sa crosswind patrol. Puwerte man ang drug operation sa Bacolod do, balos-balos may PDEA, may mga police station nga nag-conduct sang bypass operation, mga dalagko pa sa mga items ang ila sining ma-recover Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon! Night Patrol! Yari sa Action Eddie Laboso, observation report sa patrol. Action Eddie, may gabi, please come in. Action Eric Live kita di Corono sa Purok Kabukiran, Barangay Kakuling, Siyudad sa Bacolod. Kaupod naton si Captain Elmer Bonilla sa Police Station number 6 para sa Eric sa isa ka ginaligar abduction sang isa ka persona sa diri nga area sinigid lang nga gabi. Ti una-una Action Eric ti padanta di subong ang pagpatigan man nila sa investigasyon ang sa sining insidente. Kaupod naton Action Eric subong si Captain Elmer Bonilla sa Police Station number 6. Para sa ining ginaligar abduction Action Eric. Sir, good evening live sa Action Radio Bacolod with Action Eric Rombanua. Sir, sino ni ang persona nga gin-allege nga gin-abducted? Bali, ang initial natin sa pag-abot natin dito sa crime scene, may isa ka persona gin-abduct. So, ginangalan niya si Arjen Anayan. So, mga 33 years old po daron siya or 11 ang height. So, according sa aton nga pag-imbestigar, ang aton nga biktima nila katungko na sa kung sa may tricycle, and then may nag-abot nga Innova nga puti. So, ipanaugan niya sa katlo katao, naging lagas. So, laga na siguro pakatuli sa creek sa Dalom. So, ipasalbahan siya 3 times. Until that time manarabot dito sa Idalom. So, ang pagwa niya kay mga tao ni naplag, manakita niyo sa mga bystander dili ng biktima na pusasalan nito kasalit sa likod kay ginkadya sa van. Kag nag-agi diri sa from east to west na direction, then why na nakita sa mga biktima. So, gin-check na konting crime scene, why makita diri ng mga blood stain or kung ano mga may ebidensya nakita natin. Ang na-recover natin yung 2 ka empty shells ang 9mm. 9mm, sir. Pero na-usisa, sir, sa iya pamilya, kung ano yung background ni anong obra ni sir? Kamo na yung check natin ni Kagina diri, may mga abyan man siya di, kagina pamilya dito yung tatay niya, bedridden ko dito. So, when isa sa trabaho, pag may bata siyang anak mo na siya kumilibin. Then, muna jab-jab lang siya kuno. Ay matasan prote mga abyan niya ni mangkota mo. Pero ipalo-up na ni buhas ko na naging lang timpunahan niya. Hindi man siguro amusin ni kung wala sa isang atraso kung ano nga mga illegal activities ang iyang engagement. But in so far, subong sir, no traces pag ito yung whereabouts? Wala pa amo na yung kargang last nga since ang mga witnesses yung karga na siya sa Innova nga puti, then nag-fled away na from west to east direction. Wala na dayon. Sige sir, madamo, ganyan salamat. Action Eric, si Captain Elmer Bonilla nga ari dito sa lugar. Okay. Padahil mga investigasyon, kaya tinaka-istorya, tama Action Eric, ang mga saksi dirigid bala kaina, nga ginaligar nila yung from basketballan, mga meters away, nagpanaog di siya sa creek kung diin may mga puloyan. Ang base sa saksi, nag-ayo lang hindi pa paghingadlan for safety man Action Eric. Okay. Nagagwa siya sa iya puloy-an bago nakabati isang 3 kalupok. That's the time pagkita niya nga ginalampusan, ini ko no ginaligar nga ginalampusan sang pakayan ining si Arvin Hanayan. Kag puwersa nga ginsakay sa Innova nga salakyan naka color puti Action Eric. White plate number?
wala sila ka-notice kung may plate number o kung wala. Bangon nga siyempre na in-shock man bala ang mga tao o kung tutuloy yung hari diri sa lugar. Pero ti mga 8:30 to 9 na to kaina in between dira, wala na mayo sang tao diri sa lugar. Bangon nga ti malapit na curfew. Pero may mga kabataan sa uluunhan lang Action Eric nga may computeran. Na istorya tamang kaina mga minor ni nagambal nga ti nagwa sila tani kay tan-aw nila kung anong commotion nga nagakatabo. Pero ila man din aligar nga ining 3 ka persona bali 4 ini Action Eric ang sakay mo, isa ang driver kuno. Kag 3 ka persona ini nagkuha sa biktima. Pero ang 3 to ka persona gintayaan pani kung gitutukan pani sa mas luthangin ng mga kabataan kag ginsingitan nga magbalik sa sulod sa veteran kay hindi mag-intra kag hindi magwa Action Eric sa nagakatabo nga commotion. So far sa karon tanan nga mga tawo blanco man sa gyapon Action Eric kay ti ang sila ni Sir Bonilla kaina nagkadtong man sila dito sa balay sining biktima kag ang ara lang dito ang iya amay bedridden na Action Eric do wala sila pamangkutan gid sang kung ano gid bala exactly ang background sini sang sining Victim Action Eric. Actually padala ta man ganit no ang iya Facebook ang iya itsura kahit ginkilala na di siya sang mga persona pero tipo kilala siya muna Action Eric kay hikuson lang na tawo buot man kuno pag wala man sang gamo kay nakibot sila nga amo ato nat po. So far Action Eric arin subong iba nga kapulisan nga nagabantay man sa kag nag-investigar Action Eric kung ano pagid ang development sang sini nga insidente. Yes, so kuti daw ang worry talang ding kabay pa nga sa sitwasyon nga maayo lang kag while siya may malaay matabo siya Black Action din. Correct Action Eric. Pero amot Action Eric na wala na balaan galing kundi ini ang 3 years old man nga bata kahit sino kay Sir Bonilla mga ang tatay niya lang kuno ang araman nga sa ila balay dati do hindi mo pamangkot bangod nga nagamasakit man pero ti ang diri nga area daan medyo madulong man Black Action Eric kag ti pribado nga salakyan ang nagpuha sa mga motor persona ti wala sila ang mga nakasaksi di wala man nakabati kung anong ginaistoryahan o kung ano ato ang alegasyon man Action Eric sa mga persona nga nagkuha man ato sa iya. So tiyan mo na ang mga tao di nagahulat-hulat nagakahangawa man bangod nga sa siniya nga tiyempo nga may kapadal pa COVID-19 pandemic may mga kaangay pa sa sini nga insidente nga nagakatabo man. Gani, ang atong nga worry kabay pa buwas wala sang malaing balita lang nga magwa buwas. Correct. Amo Action Eric ang ginahambal man sang mga pumuluyo diri no bangod iti syempre in fact Action Eric do tungod sa mga balita bala subong do open-minded naman ang mga tawo when it comes to this do hindi mo gin manigar nga makapaminsar ka nga once abduction nga ni pagkabuwas anaga do amo na Action Eric pero ti wala taman ginapangayo nga may amo na nga matabo pero ti may baluan na sa padayon man ng investigasyon sa aton kapulisan although nga do wala sila lead Action Eric no do wala man sila kabalo kung diin sila man masugod pero ti aga paninguha man hangatan nga kapulisan sa pagpanguna ni Sir Bonilla agad nga makabulig nga mapakita ang ini nga persona Action Eric kag ti karon sa aton man nga pagbalik Action Eric kay consolidate naton ang mga kung pila ang balor sa bypass operation ngayon patigayan sinigab kay actually subong may padulong naman ang patrol sa Purok Sunrise Action Eric no kay may isa naman ka bypass operation nga gin patigayan ng aton kapulisan para sa kompleto karon nga detalye bantayan Action Eric sa aton nga pagbalik report diri sa Action Night Patrol. Action Ida Naboso una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Salamat kinaksyon natin na po sa live report gikan sa police station number 6. Interview sa kay Police Captain Elmer Bonilla. Di kabay pa nga while lang sa may malaing nataboto sa tong persona nga ginabdak dira sa area sa Station 6. Iti tatlo ni ka mga persona armado napalupok pa nga isang armas lutang nila durante nga nag-eskapo niyang ginala nila. Kabay pa nung while lang sa may malaing matabo sa iya. Kag mismo nga ito kapulisan, blanco, kaya daw wala man sang, although nga gina-background check pa ni Captain Bonilla, pagkataho sinis ang ginabdak, unano, gid, kay so far, way pagin man sa may makabuhat dira sa aton kapulisan, asto sa pagkakilala ni Bla, sa ginabdak ni, ano ning yang obra, ano ning negosyo ya, muna Bla, may mga kaso maniba sa Bacolod, muna Bla. So, inatanan ginakulit, inatanan ni Captain Bonilla para nga makakuha man sila sang information nga base pa man lang makataglid sa ila ining panibag-o nga kaso sang abduction nga natabo diri sa syudad sa Bacolod inigid lamang nga hapon. So, talang tawon ta kung ano ang dalaganan sa investigasyon ni Police Captain Elmer Bonilla. Ang patrol na to sa mong nag-proceed naman sa isa ka lugar sa may Sunrise, may another drug operation naman kuanaw lugar asod-asod ang drug operation diri sa syudad sa Bacolod. Ang report ni Axel de Naboso ginadulong sa iskalawan sa DTX 500 capsule para sa kompletong management sa isa nga Liberty Talks mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may arak itawag nga detoxifying compound nga nagatinlo sa ato sining dugo kagatay, iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Magabi nila kay Toto sa Buel Castillo Armita sa Valladolid. Paurok-urok siya pamati, no? Sige, i-check na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent or auto report live gikan sa may area sa Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Goteb, line number 2 sa report. Jer, may gabi. Jer, please come in. Yes, Aksyon Narek, may gabi sa ito mga aksyon, mga balita, gikan diri sunod sa Cadiz Aksyon Narek, sa ito ng pagbusisi, pagtuki sa Blatter Entry, kung ano mga kaundan na. May operasyon sa ina Aksyon Narek, ipatigay na makatapos sa kapulisan upod ang Provincial Intelligence Unit, kag subong man sa kapulisan man sa syudad sa Silay, sa may ara nga isa ka wanted person nga diri panago sa syudad sa Cadiz sa Kabukiran, kaga gendakop ini kaina mga alas 3:20 takna sinigid lamang adlaw. Sining hapon Aksyon Eric Julio 22 sa may sa barangay BF Gostilo, syudad sa Cadiz. Ang subject sa sining pag-serve sang warrant of arrest kinakabig nga top 8 ini siya nga most wanted person. Ginkilala ini kay Henry Mar Avillar Diaz, 21 anyos pa lamang edad, kag residente sa barangay Mambulak sa syudad sa Silay. Ini siya gindakop paagi sa isa ka warrant of arrest papanaog sa RTC Branch 60 RTC sa syudad sa Silay. Ginlagdaan ni Honorable Judge Ana Celeste P. Bernard, acting presiding judge sa RTC Branch 69 syudad sa Silay. Kaso nga 4 counts of robbery na ginapakatubang ni Henry Mar Avillar, 21 anyos, kag nakapetsa ang ining nga warrant of arrest Oktobre 20, 2019. Ang operation ginpangunahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito opo ng iban pa nga mga membro sa Cadiz City PNP kag Subugman Police halindra sa bahin siyang Provincial Negros Occidental Police Provincial Office. Kag ginpamunuan ni Police Major Alvimar Flores ang aton sini nga Provincial Intelligence Unit halin sa Nokpo. Kag ang pulis sa siyudad sang Silay, ang hepe mismo
nga si Police Major Rolly Pondevilla. So, ini karon nga persona matapos ginadakop, gagin patigan ang pagpamedikal sa iya ginapray sa iya sining kinamatarong. Ate, yara siya sa custodial facility sang Silay City PNP kay dira man nag-origin ang kaso. Sa ginapalugutan siya sa korte nga makapiyansa sa 1,200,000 ka pesos sa kada kaso. Sa sining 4 counts nga kaso nga iya sining nga ginatubang action erected na bulubog man, robbery ang kaso tag 100,000 pesos kada count sa 4 ka counts, meaning 400,000 pesos. Now, girelease naman ang isa ka persona nga gikilala kay Philberts Magapuro, legal sa Pangidaron, matapos sunod rin sa aton siniginabasan man sa blatter. Last 2:30 takna sinigid lamang nga hapon, Hulyo 22, sinisya girelease alin sa PNP Custodial Facility Sunod sa Cadiz. Inisya ginakop na ligan nga si man na may kaso, inisya nga pagbilar sa Republic Act 769 o child abuse. 200,000 ka pesos ang iya sininga piyansa para sa iya temporaryo kailuwayan. Pero sa nasiling last 2:30 sinigid lamang nga hapon, inisya ginrelease matapos nga ma-release order nga ginpagwa actionary ka ang korte pinagiman sa kay fiscal o kung pinagiman sa kay Judge Gwendolyn Jimenea ang order action erect. So far muna nakagwa siya kag atubang niya Japon niya sining kaso nga pasaka sa iya amuna ang nakpan ng bigat sa bangod nga may ara siya nga warrant of arrest. Update na natin sa COVID-19, mayara na nagdugang naman duha ka mga nagpositibo sa mga adlaw ang syudad sa Cadiz Action Erica. Ang patient number 14 nga isa ka 31 years old kay isa ni ka LSI nagal sa Metro Manila, asymptomatic ini nga abot sa tong tinarikdan nga July 16 sa pag-abot siniti nagsakay ini sa Grab car from Paranaque pakadto sa airport Quezon na ini siya ang nakabot mao diri sa siyudad sang Cadiz ang July 17 at July 18 gipatigan ng swab test kag ini siya ginkuha alin sa airport pakadto sa St. Andrew Park Place Sailing Center diri sa may siyudad sang Cadiz. Tag ang report nga sinigid lamang adlaw nakabaton sa tawag ang amon diri nga Interagency Task Force sa lokal nga sa diin mayara ng result sa iya sining RT-PCR test kag nagwa nga positive. So ini karon ang 31 anyos nga babaye ang gilay naman nga gitransfer sa bayan sang Banwa si Magaluna sa aton Provincial Healing Center. Patient number 15, isa ka 22 anyos, ini nga lalaki soltero, LSI from Quezon City, asymptomatic man. At sa report, sa itong July 16, process siya sini nga nag-process siya sini nga mga papilis. Agod nga magpauli ka nag-abot man, diri July 17, nag-travel siya. Tag pagkagabi sa July 17 nag-abot, pagka July 18, ini siya ang swab test man ka ginara sa bayan sa St. Andrew Park Center Sunod sa Cadiz. Ang ini nga persona sinigid lamang nga hapon nagtawag naman ang Provincial Health Office naton sa probinsya sa Negros Occidental kag nagpaibalo nga ini siya nga 22 anyos nga lalaki LSI from Quezon City ang iyang RT-PCR result positive action ereka. So gilayon man siya gi-transfer naman sa bayan sang Banwa sang EB Magaluna sa Provincial Healing Center. So total may 15 tanan ka mga sa syudad sa Cadiz nga mga positibo pero tinitanan ni mga na positibo LSI kag FW samtang sa 15 nga napulo ang mga naka-recover na gani 5 na lang ang active nga kaso kay 3 lang ko tayo dugangan sining duha actionary sinigid lamang
nga adlaw. Ang personal monitoring naman mga 212, 109 naman sinayang yara karon sa St. Andrew Park Place sa quarantine center. Tag 103 sinayang yara naka-home quarantine matapos i-evaluate nila sila nga puluyan may kaugalingon nga kwarto kag CR pero tani hindi man sila magsige kag maglagaw Gani. action ereka. Kailangan nga stay at home gid sila. Stay at home gid sila kay manti amo na ang amo na mandato sa ila. Oh. Bangod kay naka-strict home quarantine sila action ereka. Correct. Amo ni mga balita mga impormasyon ato sila sa gapan dari sa syudad sa Cariza Norte man sa probinsya sa Negros Occidental. Ikaw inugay kagwa-gwa sa balay pa man kung hindi kini importante ha. Ate wala gid makuya action ereka nagagwa gid sa balay actually. Kung hindi importante no? Oh, actually, nakatingala gani kabataan nga daway kami gwa-gwa ni Mrs. sa kwarto. Gagwa ka ba na ko sa'yo kung may matawag si mga Jer, hapita di na Jero, Jer, kuha di na Jero. Subong daw, lain naman gani kay ginapadulong, subong gani may ari, di padulong naman, no? Do free delivery na lang sa mga abi, delivery style na lang. Siling ko, counselor nga padulong gini ha, pwede man kwaong ko na niya, stay at home dyan. Social distancing, importante man eh. Gani. Di ba? Oo. Ang importante nga, kung may magdulong, I would suggest ang policy mo da, kung may madulong, ibutang na da, ibilin lang, hindi ko yung magdako. Ay, ibutang ko, may ibutang ko na isang hululugan sa gwaan ko bla. Abi ko lang, bador ang ibutang mo sa gwa. Sigo, drop your entry. Drop your GCQ donation, please. Sige. Boy ka na, mo ginabalaan. Mo ginabalaan. Hindi, may ko pa na may araw pa na nga gapanalom sa mga ala pa na nga here. Sa Padurigid, dire. Ay, by the way, of the night kami kayo nagalin ni Sir Yobin Tampos. Sa LTO, Bacolod. Oo, sila ni Ma'am Guara, kag ni pare Felix Campanyela. Okay. Sa Sagay. Sa Sagay. Birthday na sang migo, migo ta mo. May gota si Pare Santipalay. Correct. Kibot gani ko pag lisensya ko, dahil niya abi ko nanong ikot ko sa bulsa ko. Tuway man to sa akon, pag pauli ko nga Dumagin may sulod? saklibo na di sa bulsa ko, dinalin man. Ano? Kung nga may saklibo sa bulsa ko, iko dinalin. Ayo di purma. Darot tingala ka pa kuno abi. So wala na gumduman mo ba? Ano siya malang nagkalot-kalot mo lang nga gisulod yung kamot sa bulsa ko, ang kamot sa bulsa ko. Animal. Sige, teksta ko siya, birthday gift ko na para sa imo. Baliskad na sumungao. Ha? Daw ka baliskad na. Ang dapat ang birthday celebration mo tagaan mo. Subong yan, nagsuli na. Kaya sila niya, di ko nga baliskad na, pero dyan baliskad na gimana tayo balokate. Ako yan nakabakal ko doon kay karya nga properties, nga gindidikit, di kayo na. Okay. Ikaw ya, perti ka pigado sa imo, niya mumuy ka pa ya, pigado ka pa sila gaganin. Ikaw gali. Grabe ka pag-describe sa imo ba? Kinaguro mo handa, ito kuro kay ginagad mo. Ginhagad mo ko nila man magkadto, mo ko ni ko sir, may duty ko lang alang gid. Galing, doon binulitsyon, tapos labador nga mga kasag, scallop, kag mga bisaya ang manok na mga inasal. Ang tutugay natin, bulura, baba, kung taon to gina. Report! Buisit! Sige na! Wala sa action! Roger, gawin ng report! Sama ko nun! Action! Roger! Laging nasa gitna ng aksyon para may
bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Damo ganyan si Roger Gutib na nabalaan mo. Pati si Sermon Lopez ga utoy-utoy kadlaw man kay. Pati man si Toto Samuel Castillo Ermita niya buhay na buhay kung ara si Aksyon Roger Gutib eh. Gani man. Depende na sa oras eh. Sa tikulo-kulabos kita sa chimpo, hindi pa tayo sa makadurudog sing Aksyon Roger bla. Si happy birthday ta sa amigo na mo na sa syudad sang Sagay, no? Si Migamangs Ophelia, ara ka monitor. Pare, musta ka da? Kabay pa nga ara ka sa mayo nga pagkahimtang da. Si Megamangs Ophelia. Along ka da, pre, ha? Hindi ka da maglagaw-lagaw, ha? May COVID, bla. Happy birthday man karong adlaw sa kay Cheryl Anlapa Tayhupon, ang tiayo ni Aksyon na Art Tayhupon. Birthday man subong adlaw. Happy birthday kita. Kay Nong Edgar Emilia. No, sa kay Nong Edgar Emilia, ang purok president sang purok RC, birthday man subong. Nong Edgar, Nong Edgar Emilia da mayong gabi. Happy birthday. A report na sa Roger Gutib, gradulong siya sa kalawansang Mighty C. Nagapangita pala ka mo ang antioxidant vitamin para sa mata. Ari ng Mighty C, ang alkalay nga vitamin C, na pamatudan sa mga sentipiko, maayaw inibalatian sa mata. Mighty C, makabulig ini sa medyo blurred nga pananawan, katarakman o glaucoma. Para sa epektibo kombinasyon, tumarta Mighty C, parisi sa Santon Plus Herbal Capsule, Kampiyon Gid nga kombinasyon. Magabidira kay pare Ryan Borja. Kakay kumarita Hasil Borja, dira sa may barangay Sumag, no? Sa mga kabataan niya da, may gabi gida. Sa kay Jeremy Atong Salazar, sa kay Corazon Villasis Gayo, from Binalabagan, Negros Occidental, gapaurok-urok, no? Happy birthday or advance happy birthday sa kay Mr. Stepe Leonidas, ang Regional Director sang DAR, no? Wish him good health and happy life. Keep safe always. God bless. Ang birthday greetings para kay Stephen Leonidas, Sangdar Regional Director. Halin na kay Nonoy Gimapang. Noy, huwag kita danoy. Sa kay Lito SBSP, mayong gabi gidira. Nagapaurok-urokin. Si Jod Galis Makawili, mayong gabi gid. Sa kay Ruth Kuzawa. Sang Tokyo, Japan, ga monitor gid. Joseph Martin Yuloda, may gabi. Sa Libertad area, Bacolod City, kapamati si Sami Visitasyon Langga. Ga paurok-urok gid. Ara si Migamas Ophelia sa Samar, galio. Ara sa glignasan dira sa Samar, pero ti makalayo sa lugar mo, priba. No, sa Eastern Samar. Pero kapamati gyapon sa mga balita si pare Kuana. Si kumpare kong gwapo, Migamangs Ophelia. Pre, pakabuot kita, nuhay kada pasutil, ha? Ayaw gid magrandadi ka magwalda-waldada. Lodi Santosildis, mayang gabi kita kapaurok-urok siya, sila ni Mami Elsa Berry, Bradje Dilag, Toto Buknoy, kapaurok-urok gid, no? Josel Berry. Sa kay Iboni Butcher sa Germany, mayang gabi gid, kay Grace sa Smithon Cousins, watching Manville Royal Subdivision. May gabi nila kay Grace Smeton Cousins. So nga akong kapag-pronounce sang Manville Royal Subdivision. Kapaurok-urok sa gali. Sila ni Ronald Florentino. Sa Purok Santon Mandalagan, araman si Eli Astorias. Kapaurok-urok man, no? Dara sa Victorina Heights, si Giovanni Mel. Si Doy-Doy, kuno ka pamati man siling ni NGZ Gumban. No? Doy-Doy, good evening. Si Lydia Sibulan, apo nga si CJ, si Sami Alib, ginatamyaw gid ni Ging Alib. May lang po kuno pagpaurok-urok ka. Sige, halin sa report na Aksyon Roger, ari pa si Percival Villamoro. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report. First, may gabi, please come in. Okay. Mayroon First. kami aksyonery kag subong man sa aton nga mga suki nga tagparamati sa aksyon na night patrol ang Lacarluta Police Station sa pagpamuno ni Police Colonel Guadalupe upod ang PCR, PNCO kag ang mga alert team nagakandak sa gihapon sa nga checkpoint sa tagsa ka mga dalanon sa syudad sang Lacarluta together sang mando man sang aton nga presidente nga magmasgid ang tagsa ka mga pumuluyo sa bugos nga Pilipinas. So ang syudad sang Lacarluta ilabi na gid ang police station nagakandak man sang pagbantay kag pagdakop sa mga tao nga wala nagasuksok sang masa gihapon sa executive order nga gipanaog man sang pinalangga nga Mayor Honorable Dr. Rex Salandoon nga sa diin nagpanaog man kag nagmando nga magabantay kag magadakop sang pumuluyo nga nagalubag sang kasuguan kag padayon man ang pagchikpuin sa tagsa ka mga motor single nga motor kag mga salakyan kag ginaisa-isagid sa pagsekyar sang mga rehistro kag mga lisensya tungod nga madata subong ang aksidente diri sa syudad sang Lacarluta tungod nga ang mga driver sang mga motor minor de edad kag wala sang lisensya ginaugot man ang security sa syudad sang Lacarluta ilabi na gid sa idalom sa pagdumalahan ni Police Colonel Guadalupe nga sa diin ginmando man ang tagsa ka mga traffic enforcer nga i-secured ang tagsa ka dalanon nga sa diin ipaiway ang amo nga mga aksidente diri sa syudad sang Lacarluta. So padayon ang pag-sikyar kag pagchikpuin sa tagsa ka mga dalanon sa mga mayor nga dalan sa syudad sang Lacarluta. Amoy niya ang nakuha nato nga observation report gikan diri sa syudad sang Lacarluta para sa Aksyon Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report dira sa area sang Central Negros. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadurong sa iyo sa kalawas sa Santon Plus sa Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig magkape aga ug tuhapon kung isa gabi. Kareklamo at isa sa kaasid ta, kasulab sulok-sulok ta. Kaya rin namin ini good news sa mga coffee lovers. Ari ng Santon Plus Coffee Mix. Ang kape ngayon mo sa soya, Santons kag balunggay. May kafe na, may bulong pa. Kaya ano pang ginahulat nyo, magbaka na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo nga mga lugar. Oy sa mga SAP beneficiaries second trans ti madayon na gidbuas. Pila diri ka barangay ang posible matagtagan na sang kuan second trans ang SAP para sa mga SAP beneficiaries. Isa dira nga amon barangay Pahanukoy. Madala buwas no. Ti sa mga Pahanukoy non nga nagapamati subong nga gabi kag sa kuto makakwa buwas ang ikaduha nga kayuhan. Advice ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang aton kapitan nga sok-sok kita face mask, social distancing, dala kita tubig, gamay da nga bulo biskwit kag dulce, kag dalagi kita sang tubig ha. Mausap-usap yun bla. Kinanglan gid kay sila ni Kap Bibing Noble basi maglawig-lawig balati mahiglad bisan paano may tubig kamo. Dala kamo ballpen ha. Ballpen nga itom. Dalagid kamo para nga may isulat kamo kag may ara kamo kaulingon nga ballpen. Amo nang advice kini Kapitan Bibing Noble. Kag hulat kamo sang signa sa inyo sini nga mga purok president o galing kamo makadto sa aton sini nga venue nga mo ini ang gym sang Panukoy kamo ni ang ginpili nga dara kita magatagtaganay sang inyo kayuan second trans sa aton nga mga SAP
beneficiaries. Sa hindi makabaton buwas nga nadula ang ngalan niya sa listahan, kung may gusto ka mo nga i-clarify, kadto na lang ka mo buwas sa hapon, kay may ara kita dira grievance committee nga ginabugusan sang DSWD nga magapaatag sa hindi makabaton sang kayuhan kung ano ang natabo sa inyo nga way ka mo magadala ka nga nakakas ang ngalan nyo. I-explicar ina sang DSWD. Okay? So mula na ha, hulat ka mo signal nyo sa mga purok presidente da ugali nga mo magkadto. Ang mga senior citizens ti may ara service nga i-provide si Kapitan Yolanda Bibing Noble kag sa aton sini nga barangay council. Sa mga senior citizens na ya, ang salakyan dulong sugat na sila. Ang hindi senior citizens ti kamo nila matomato lakat. Okay? Amo na lang advice ni Kapitan Bibing Noble sa aton nga mga constituent dira sa barangay Pahanukoy. Kung ano ang natabo nga set up sa una nga tagtaganay sang SAP, amo man na ang matabo buwas sa Panukoy sistema nga inyo sundon. Okay? Mayong nga gabi dira kay Kativer, ga paurok-urok pa si Kativer. Ang iban di ko mabasa kita na no, si Flor Dijan, si Son Cranyon. Mayong nga gabi dira. Acknowledge ko lang si Jenny Solgon, si Leo Buenafe, Araman, si Mabel Istrobo, Araman, Stephen Kabutan, Araman, si Dines Richard Tibor Roma, check attendance lang si Marilo Travilla Catinoy, si Sir Edwin Pineda, Gapaurok-urok man, Pamati, Gapaurok-urok pasawa. Si Lisa Joy Ilon Amoroso, si Godfrey Gao, Araman, Gapaurok-urok man Pamati, o ano, sa Action Night Patrol Program, no? Mary Ann Bilyasis ni Gapamati, bayaw ni Romel, Bibian Bilyasis, Elizabeth Gamala, Aldrin Limaco, Gapaurok-urok gida. Alin ini sa kay sino ni man? Kay sino ni? Alin kay Ihado Ninyo Bugina gle, abi ko sinuli nag PM sa akom. Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family. Mayo lang dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Di man kompleto nga biya kundi man sa makapaurok-urok pamati. Importante ka public service, ginapaksyonan tanan nga mga himata, kakilala kaparintihan nga ang lubong ni Carl Gayona Cabrillos, ako nalumos nga bata, blakay nablos to ni Inday Jerla Mandirico. Ang lubong ni Carl Gayona Cabrillos sa Domingo, July 26, launa sa hapon matapos ang misa sa San Isidro Labrador Catholic Church sa Banwasang Magallaon. Ang nagapaksyon si Inday Jerla Mandirico, our condolences sa pagtaliwan sa inablos ni Inday Jerla Mandirico nga si Toto Carl Gayona Cabrillos. Isa to sa tatlo bala nga nalumos ay kabata pakaruluoy, no? Si Rosemary Yanson Hungko gapaurok-urok man. Salamat kay Rosemary Yanson Hungko. Nagapaurok-urok kini permi kada gabi sa atong sining kuan sa atong sining program, no? Sinonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Bao nagapaurok-urok ito. Sa Benz Master Battery Shop, La Paz Street, La Carlota City, Tamiao ko. Pipay Ruiz, Arvin Ruiz, Joshua Jomar Tamiao, alin kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Sir Jigs da, ginatamyaw yun lang iyang pamilya sa syudad sang La Carlota. Paurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Balik kita, when we come back, balik ka report ni Action Eden Aboso, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalakad may kabidira sa kay Malianito Alies kag kay Jo Marie Caliso Gomez. Toto Roy Beltranda may gabi sa kay Randy J. Kangke kag sa kay Toto Miguel Jimenea Magallanes. Kapaurok-urok ko. Si Dennis Richard Tiboro Maraman. Sila ni Lisa Joy Ilon Amoroso. Kay classmate Veronica Trosio and family. Kag sa kay Antonio Ovilios III. Kapaurok-urok. Si Baal Pamatian Edmond Harasaw. Swerte ngaran Baal Pamatian Edmond. Wilmar Carcasitas na may gabi gid ha. Kay Lourdes Blazer. Balikalta si Aksyon Edwin Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Edwin, please come back. Action Eric, do madamo-damo gino ang bypass operation nga ginpatigan sinigrab kay Kaina sang tulutin pa no palang naglambot sa 68,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu ang nagkuwasi sa ka-high value individual sa bypass operation nga ginpatigan sa police station number 4 sa Banana Street, Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Ciudad Sang Bacolod. Ang arestado ngin kilala kay Eddie Boy Bali Bestres, 36 anyos, kag residente sang Purok Bayanihan sa among barangay kag syudad. Surigny Police Major Charles Sever, hepe sang Police Station 4, madugay na gina-surveillance kay ginatunguan no dagpan si Billy Bestre. Apang karon gid lamang nga gab-in na tiyempohan. Nakuha kay Billy Bestre ang 4 ka palaba kag isa ka bulto nga heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Shabu, may kabug-aton nga 9 grams Action Eric. Samtang may 81,000 pesos ka balor sa ginasuspetson Shabu, recover naman sa Purok Bayanihan Arles Subdivision, Barangay Alihi, Section Eric. Pero tugtog karon nambal ni Sir Abalayan sa Police Station 7. Nagapangabay lang at hindi danay pag hingadlan man ining duha ka persona ka mga lalaki nga nagkaladatpan. Pagod nga may follow-up operation pa sila Action Eric, no? We understand man. Okay. Kag sini nga mga inoras Action Eric nagapadayon man ang inventory sa Police Station number 2 sa Purok Sunshine na Tugan Action Eric sa bypass operation nga ginpatigayon naman sa Police Station number 2 sa dalang sa pagpamuno ni Police Major Sherlock Gabana. Actually, Action Eric, anom ka mga kalalakinaan ang nagkaladagpan man sa sining bypass operation kagati gina-inventory pat sila Action Eric kag naga
frisking o kung tigirikisa man no, sila nanday Police Major Sherlock Gabana. Kagati gadungan man Action Eric sang bypass operations na Police Station number 2. May ara man gan ginconduct nga bypass operation ang Police Station number 5 naman niya sa idalom ni Sir Magsangkay dito sa bahin sang Barangay Granada. Action Eric. Subong napaday pa man ang ilang inventory kag nagahulat-hulat kita sang mga impormasyon Action Eric Mano gikan sa aton mga kapulisan. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Salamat kit Patrol 2, may gabi dira sa kay Police Lieutenant Ryan Batadlan. Ito Ryan, halong kada sa Iloilo ha? Ara kada sa Iloilo? O si Police Lieutenant Brian Batadlan. Sa kay Police Captain Ihado ko Batadlan, mayong gabi gid no? Sa mga taga Police Station number 6, mayang gabigid, gapaurok-urok. Si Inday kasi Songora pa, pulaw-pula pa. Sila ni Duril, kabato. Puwerte man ba? May gabi dira sa kay Toto Yansky Alas Advincula. Musta ka Toto Yansky Alas Advincula? Ara pakagyapon ta sa kuan Jeddah. Obra. Or basi nagpuli ka na di sa lugar ni Mrs. mo sa Batangas. Noel Magbanwala, gusta may gabi ha. Kakay Simon Love Gray. Kapaurok-urok ka monitor gitsawa. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining manon Action at Patrol program Miyerkules edisyon. Magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Huwebes ha. Same time, same station. Aton sining mapatrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi kay Sir Alan Sopida may gabi gida. Aksyon Roger Gote, Percival Villamor, Aksyon Eden Aboso, Aksyon Papang Niksyotaho, mga kapiloto sa Patrol 2, Crosswell Patrol, News Center, Aksyon Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, backup sa kay Security Guard, Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, sa kay Tolan, may gabi gid no kay Bonbilio may gabi man. Opo dire kay Sel El Rey Dotilios, ang ato sining IT expert. Transmitter Control Tower Barangay Talok sa Sambago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang iwalagad ang Kurman Action at Patrol Program. Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Pagmanan nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Issue sa Bacolod, Aksyon Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!